Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, inkwentro sang Love Negros kag Yunega sa Banwa sang Isabela, madayon. Bacolod City Floating Restaurant malapit na i-turnover sa syudad. Sa balita nasyonal, Sara Duterte nag-file sang COC sa pagka-alkalde. 31 ka mga organisasyon sang UP Manila ginapamatukan ang plano pagpapili ni Bongbong Marcos sa pagka-presidente. Sa balita international, kaso sang COVID-19 sa kalibutan masobra na sa 234 milyones katao. Sa balita sa sports, Magnolia ginpierde sang Meralco sa semifinals. Balita Entertainment, pambato sang Cebu City nga si Tracy Maureen Perez ginkoronahan bilang Miss World Philippines 2021. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ng mga food ideas nga pwede mo iprepara sa matugnaw nga panahon. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Lunes, Oktubre 4, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Boy Duran. Sa aton balita naman sa lakat sang panahon. Las 3 kaina sang kagahon, ang sentro sa Tropical Depression nga Lani, arakitan sa 185 kilometros na sidlangan sang Hinatuan, Surigao del Sur. May dala nga kabaskugon sang hangin nga nagalambot sa 45 km per hora malapit sa sentro, kag pagmadlos nga nagalambot sa 55 km per hora. Nagahulag ini paminha na katundan sa karasigon nga 20 km per hora. Ang Western Visayas lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumo ng kalangitan nga may laptalap na kapag-ulan nga may dala nga pagmadlos bangod sang tropical depression. Kasalangan naman tubto mabas kong huyop sang hangin gikan namin na sidlangan, padulong namin na katundan ang mamatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon, mangin kasalangan tubto mabaskog ang pagdapya sang balod. Ang adlaw nagbutlak las 5:32 kaina, magatulod naman las 5:33 karon sa hapon. Ang temperatura mamatyagan sa 25 degrees Celsius, tubtob sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magulik sang Aksyon Balita Morning Edition. Linibo na ka mga Pilipino. Yes, good morning liwat mga ka-aksyon and welcome na diri sa aton nga Aksyon Balita Morning Edition, no? So sila ni ara gid mangli no nagtasulod sila ni gid man sa akara na kay nagkuha ni sa mo ng ano ni sa ng Pinoy na nga ngalan, Lani. Ang atang bagyo ni tropical depression, no? Snowy de la Paz, maayong aga. Anabelia Apolinario, good morning man. Oy sa aton dira nga mga ka-aksyon sa Burgos Public Market. Good morning dira sa inyo sa Burgos Public Market. Kag sa Libertad Public Market of course. Good morning. Sa Libertad Action Boy may ginabaklan gid ako prutas nga ano gidaya kasi gabong gidaya Action Radio Bacolod. Ako may nagyan ko na daw gabligya utan. Utan naman niya. Sa katulugan sa gabligya sa pro ang radyo ya wangal na ya. Gawangal gid ya. Gawangal ang radyo yan. So good morning dira. Sa aton mga ka-aksyon sa mga merkado, no? Dira sa Bago City, may aga man dira, no? Damo kita dira mga followers kag listeners sa Bago City. Good morning sa inyo mga kasimanwa ko sa Bago City. Ang friend ko dira, ngaway ko pa mapa-introduce sa imo, no? Si Emmy Milievo. Good morning. Sige. Sakay Ana Sinoro, Jen Oisiser, Enrique Caballo Subaldo Jr. Ihada, Maria Murayama. Happy Monday mandra sa imo sa Japan. Yeah, so hayo gozaimasu. Hayo gozaimasu. That's my Japan. Diba? Atiya Kim Eriman. Wow, nakita ko tong imo nga post dili sang La Castellana to. Sa ako niya mini vlog. Hindi man to kahuluya gid sang akon nga gi. Wala man sa kabalo nga ikaw. Gibulgar mo imo self. Balanon gid lang ako.
May comment to gani, halong action boy, hinay lang. Ay, kala. Kung sa hinay lang. Actually, ikaw gitong star. Kung sa hinay lang, pero nga pag hinay-hinay, gini. Oo, gani man. Kani balo ka kung di ka ulan, kadanlog, ba sila makadanlog, kubla kag amutong kuan ko. Pero, thanks God, kaya wala may naano sa aton action boy. Oo, Sa gani. pag-lagaw-laga. Ang nako to ba si makadanlog, kubla kag madalasa, kamo tulong magdaligdig, kubla. O, tayo siling ko si mga una kayo dapat. Yung kaso, ito yung madanlog. Ito yung bunggit urot gitu yung Kung sa bullying to strike. Ay, kalay. Pero kasadya experience. Thank you. Kung wala pa siguro nag-ulan, hindi lang mo itong daw pa to kadtuan. Daw pa to cafe and kadtuan. resorts mong, galing kay gaulan mong. Sige lang. Kay Mr. Infante dira, no, sa Mandayaw Panorama Park. Mandayaw Panorama Park. Domino ang ngalan sa iyang sa iyang Page? tawag sila naman resort. Resort do ano? Gagamit sila sang gani, tawag sila sang tent dome. Dome nga tent. Dome yung tent. Bali inspired to actually. Glamping, gali para glamping. So glamorous camping. Tahom. First time ko na nakamus na eh. Hindi ba may ginamuno ka sakon nga may araman glamping sa din ganito? Sa Ilaya naman niya. Di na siya? Patag sila. Patag. Amo man? Amo man ka sosyal. Perte. Amo man ang presyo. Utyo eh. Gas 7K. Ejo Adasol Guarillas. Good morning. No? Sa Arguelles family sa Silay. Sa Barangay Gimbalaon. Dira. Good morning sa inyo. Dira. Ha? Yes. At sige, standby na kita sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, madayon ang engkwentro sa mga kandidato sang Love Negros kay United Negros Alliance sa pagkaalkalde sa Banwa sang Isabela. Ini matapos nag-file sang Certificate of Candidacy si incumbent Isabela Vice Mayor Renato Malabor Jr. agud magpapili bilang alkalde sang Banwa. Samtang ginapaabot naman ang pag-file ni incumbent Mayor Irene Montilla sa iya re-election bid. Si Malabor ang bata niya na 5th District Board Member kag anay Mayor Renato Malabor Sr. Si Malabor ang ginatagan sang Certificate of Nomination sang UNEGA. Gendesignado bilang provincial chairman sang Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o kung PDP Laban Party nga ginapamunuan ni Energy Secretary Alfonso Cuse, si Anay Negros Occidental 3rd District Congressman Albay Benitez. Ini ang ginpahayag sang iautod nga si incumbent Congressman Jose Francisco Kiko Benitez sa press conference sa Banwa sang Murcia kahapon nga adlaw. Suro kay Benitez, ginatagan na sa otoridad sang partido ang iautod agud mag-nominate sang PDP Laban official candidates sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental para sa Mayo 9, 2022 nga eleksyon. Dugang pa sang kongresista si Albi ang ginatagan man sang task sang PDP Laban sa pagpirma sa Certificate of Nominations sa mga kandidato sang partido sa syudad kag probinsya. Nagapati si Benitez nga ang iya utod ang mumanang opisyal nga kandidato sang PDP Laban Kusiwing bilang alkalde sa syudad sang Bacolod. Of PDP Laban. I assume so. They signed this CONA also. So you're talking about my brother? Yeah. Well, I assume so since they signed his CONA and they gave him the authority to nominate. They gave him the authority to nominate both for Bacolod and for the province of Negros. Kabahin sa pagpahayag ni Congressman Jose Francisco Kiko Benitez. Ginanunsyo naman ni Victoria City Mayor Wantan Palangka nga siya ang second nominee sa Abang Lingkod Party List. Sa programa Vice Gov in Action, ginapanawagan sila suporta sa bugos nga Negros Occidental, kadungan sang promesa sang dugang nga pagpasanyog sang probinsya in kaso makasulod bilang second nominee sang Abang Lingkod. Suno kay Palangka, mas pasangkaron silang programa
nga ginaduso sa abang lingkod lakip na diri ang sa agrikultura kag edukasyon. Dunga pa ni Palangka, dapat makakuha sang ginawalanta 800,000 kaboto ang abang lingkod sa national votes para tugutan na akong makahatagan ang party list sang ikaduha nga seat sa Kamara. Ginbisitahan ni Department of Agrarian Reform o Condar Secretary Attorney John Castro Chanes kag Bacolod City Mayor Evilio Lunadia ang 1.4 hektarya nga buhay sa gulay nga proyekto sa Barangay Alangilan, syudad sang Bacolod. Ang proyekto ang nagilaom nga mapasanyog sang high value farming sa mga agrarian reform beneficiaries kag dugang paluyag man sang dar nga mag-inganyo ang mga mainganyo ang mga benepisyaryo nga makatukod sang kaugalingon nga palangubian pinagi sa pagtanom sa mga ulutanon. Ang buhay sa gulay nga proyekto anangin madinalagon pinagi sa kolaborasyon sang DAR kag Benes Agrarian Reform Beneficiaries Farmers Association. Para naman kay Mayor Dinadia, importante ang agrikultura labi na subong nga pandemya. Sa mga duga pa naton nga balita lokal, ginaproseso na ang pag-turnover sa Bacolod City Floating Restaurant nga proyekto. Sunod kay Attorney John Orola, Consultant for Trade, Tourism and Investment sa Bacolod, ginatrabaho ng permit to operate sa floating restaurant sa kontraktor nga Stonework Specialist International Corporation sa Maritime Industry Authority kon Marina. Dunga pa ni Orola sa tiyon nga makumpleto ng Certificate of Ownership kag Certificate of Philippine Registry, lakip man ang Bay kag River Clearance, ini ang turnover na sa syudad. Ang ini nga development ang ginreport man ni Orola kay Mayor Bing Lunardia kag punong barangay Rodney Carmona. Ginaduso ni Orola nga i-convert ang floating restaurant nga mangin livelihood floating center upod ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa tuyo nga mahana sa mga tao sa barangay Sumag sa namuhan nga proyekto nga makahatag sa trabaho, palangabuhian kag negosyo. Yara na sa 80% nga natapos ang ginatukod nga Sumag River Esplanade sa Purok San Jose 1, Barangay Sumag sa syudad sang Bacolod. Sudo kay punong barangay Rudy Carmona, ini nga proyekto ang paagi sa talatapan ni Congressman Greg Gasitaya kag nagumpisa 4 ka bulan ang nakaligat. Dugang pa ni Carmona ang Esplanade ang nagalaba sang 280 metros kag nagabalor sang 22 milyones pesos. Ginapaabot naman ni Carmona nga sa masunod nga bulan matapos ng proyekto nga dako ang mabulig para mapasanyog ang lokal nga turismo sang ila nga lugar. That is 480 meters nga nakalabaon niya, which is yaka digitalization project to Congressman Greg Gasitaya. Manong tapos mo lang, hindi ka naman tapos. Siguro mga 80% ang tapos na. Kabahin sa pagpahayag ni Barangay Sumag, punong Barangay Rodney Carmona. Sara Duterte nag-file sang COC sa pagpapili liwat bilang alkalde. Samtang 31 ka mga organisasyon sang UP Manila ginapamatukan ang plano ng pagpapili ni Bongbong Marcos sa pagka-presidente. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon, masami kabala nga malipaton. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo.
radyo. Pagkolon kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagan palangga. Sige. Kay Ters Vergara Sancho, good morning. Sa kay Ma'am Vanessa Mayo, happiest birthday ko no, sa sister. Si Mrs. Alvarez, dira sa may barangay Tangob, no? Happy birthday, Mrs. Alvarez. Yes, from Vanessa Mayo and Dr. Matt Mayo, of course. John Serna, sa kay Bia Jonathan, good morning man. El Nino Banaag. Kay Maricor Laguyo Ibanez, good morning man. Si Ana Sinuro, ginapatamyaw niya man to birthday ang iyang kwan, ang iyang I think umagad. Son-in-law niya. Si Reynaldo Garcia, no? Reynaldo Garcia, happy birthday sa imo from your mama. Si Jinky de Lagdon is also watching. Si Phil Alonsagay, good morning dira sa imo migo sa Tokyo, Japan with Ma'am Eleanor Fukuda, Ohio gozaimasu, no? Wangski Lee Morales, good morning. Kag kay Natnat, kay Abi, kag kay August dira, no? Si wala ko pa siya na kumusta. Nakita na kami pero ti daw kuan man to, daw tuyo man to. Ha? Lisa Joy Elon Amoroso, good morning sa imo, no? Sa kay Sol Lama Barnatsa. Sawadika! Wala pa noon, tanya ko, Mike. Thailand. Yes. Okay. Good morning kuno kay Charmy Espinosa, alin kay Lisa Joy Elon May dalam ako Amoroso. nga. Leon Reyes King, Rodely Gumayan, good morning man. Evelyn Nipomuceno, Alex Fuentes, Turco Jonko, may agaw dira sa imo. Teresa Linaha Kayaw, Rosalyn Regalia, Sexter and Thunder, from Malagasang Imos, Cavite. Homa Lumena, taga-Tangob ni si Homa Lumena. Nakita ko ni siya sa kwan mo, may post ni siya, kita ko sa simbahan sa Tangob. So daw kwan ni sa guro daw, base ko mga kwan ni sa balaw daw, mga lector or something. Muna, basta daw active sa simbahan, no? Eric Fernandez, JR Pilahio, kay Ria May Ladjo,
Good morning mandira sa imo, no? Sakay dito nakadtuya si Aksyon Dorel. Good morning. Kagibot ko nagtalikod to sa gulpi man. Anyway. Kay Baby Gregorio Yulo sa poblasyon Don Salvador Benedicto, no? O sa aton dira nga mga friends sa La Castellana, good morning sa inyo. Sa kay Leo Talaban. Yes, wala siya nakita. Wala siya galing nakita. Kaya to siya galing sa Manghanoy. Sa Manghanoy. Layo saya. ang Manghanoy. Sa piyak na iya maagi. Ang going guro kabakungan ay. Yes, do Andra siya. Oo, kaya ang mga mandayo man sila no, Drio sa bukid ya nga kwan sila ya diri na di sa sila ya parikta. Okay. Remia Garcia, good morning man. Dira sa Barangay Panukoy. Sa kay Madam Alma Alvarez Gallo, good morning. Sige makabalik tabla dason sa La Castellana. Excited ko to sang kwan bala. Atong mga ilang mga giant cross bala to. Gani, pagbalik na siguro basi matapos na to. Dason pagbalik ta siguro si miato pag ito gali may mga giant pag ito sila nga mga Mama Mary, mga Jesus, do mga ano? Do perti ang nakibot ko bala kay kadugay na sakon nga wala nakakadto sa una nga areas. Nakibot ko sa mga development kag sa mga Yes, nagatilindo. bala Aksyon boy, puwerte. Grabe mo na nigili ka damo na sang kaladtuan din, no? Tahom, no? Da pariyo lang daw mga Salvador Benedicto blang kadamo kaladtuan. Dito damo naman mga cafe, mga restaurant sa bukid, damo-damo na. Tahom nagidlagawan ang Come and Castellana. visit La Castellana kay Porte namayo ang ilan nga dito sa babaw sa bukid, no? Yes. Ang naipatublang na mo na blang ang view mo blang nami isang view mo, no? Although ako galing at may mga hawa-hawa ako ya. Balaway ka gani mayo ka pa picture, no? Sige lang. May hinahawaan ko bla. May fear of height ko ba eh. Ele Marie Redimo. Ginatamyaw ko ni Bia Jonathan si Raymond Pineda kuno sa La Carlota. Amigo ni Dennis Richard Tiboroma. Ay, kalay. Sige. Stand by na sa mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:29. Sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nag-file na sa Certificate of Candidacy sa pagka-alkalde si Davao City Mayor Sara Duterte. Nagpadulong sa talatapan sa Commission Election si Duterte tak na alas 4:15 sang hapon Oktubre 2. Ininay katatlo kagadapusan nga termino ni Sara bilang Mayor sang Davao. Katandem ni Duterte nga utod ni si Vice Mayor Sebastian Duterte. Madumduman nga pila ka grupo na ang nanawagan kay Duterte nga magpapili presidente sang pungsod. Ginbalawagan sa 31 ka mga organisasyon sa University of the Philippines, Manila ang plano nga pagpapili ni Anay Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang presidente sa 2022 elections. Ini sa piyak nga wala pagin kumpirma ni Marcos ang plano para sa maabot nga piniliay sa unity statement sa 31 ka mga organisasyon, fraternities, sororities kag mga youth group. Ginaligar nga wala man sang pinasahi kag mapuslanon nga nahimuan si Marcos kag ginaangkon gid lamang ang mga ginaligar maay nga hinimuan sa iamay. Ginlaragway man sang grupo sa mapamatan-on nga uhaw sa poder ang pamilya Marcos, labi na si Bongbong bangod sa pihak nga napierde ini nagligad nga piniliay kontra kay Vice Presidente Leni Robredo. Gin-question sini sa gihapon ang resulta sa Korte Suprema. Nag-file sang Certificate of Candidacy sa pagkasenador sang Sabadong adlaw ang founder sang investment scam sa Mindanao kay ibang pangabayan sa Pilipinas atong 2019. Ang representante sang Kapa Community Ministry International founder nga si Joel Pastor Apolinario ang nag-file sa COC sa Commission Election sa Harbor Garden Tent sang Sofitel Hotel sa Pasay City. Ang plataforma ni Apolinario amo ang Joel nga ambot silingon job for the jobless, opportunity to provide lands to the homeless, enhance educational and health system, kag livelihood to reduce poverty and inequality. Madumduman nga naresto si Apolinario sa tong Hulyo 2020 sa Surigao del Sur sa kaso nga syndicated estafa. Sa tong 2019 ang SEC ang nag-file sa reklamo batok sa Kapa sa pag-usar sang Ponzi scheme, isa ka investment plan nga nagatanyag sa mataas nga balik sang kwarta ka nagabayad sa mga investors gamit ang kwarta nga ginkolekta gikan sa iban nga investors. Ginpasira naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang Kapa kay iban pa nga mga kaangay nga investment scams. Magapadala pa ang Amerika sa dugang 8 ka milyon ka doses ng COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Sunod sa Agence France Press, 5 ka shipments pa nga nagalabot sa kabilugan nga 5,575,050 ka doses ang mag-aabot sa Pilipinas sa masunod nga semana. Sunod sa isa ka opisyal sa White House na hangpan sa administrasyon nga matapos lamang ang pandemya kung dalayon nga madula ini sa bugos nga kalibutan. Samtang ginpahayag sang isa ka opisyal sa Amerika nga ang donasyon sa Pilipinas sa nagatiglawas ang pinakadakong donasyon nga nahatag sa isa ka pungsod. Nagakaigo ang supply sang COVID-19 vaccine sa Pilipinas para sa pataginon nga roll-out sa mga menor de edad sa National Capital Region umpisa sa Oktubre 15. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Onmierna Cabutahe, chairperson sa National Vaccine Center, iga-finalize na nila ang guidelines para sa patigayunon nga pagpambakuna sa mga kabataan nga pag-umpisahan anay sa mga menor de edad nga may comorbidities. Liwat naman gipahayag ni Cabutahe ang Pfizer kag Moderna vaccines ang gamiton sa mga kabataan bago na manasambit nga bakuna pa lamang ang mayara sang emergency use authorization gikan sa Food and Drug Administration para sa mga menor de edad. Plano sang Department of Foreign Affairs o DFA nga magbukas ang napulo ka mga pop-up consular offices sa pungsod Pilipinas nga magaproseso sa mga aplikasyon para sa pagkuha sang passports. Sunod kay Foreign Affairs Undersecretary Brigido Dulay, 4 o 5 sa mga temporaryo nga off-site passport services sites ang magabukas ini nga bulan sa Oktubre. Pila sa mga lugar nga ginakonsidera sa pagbukas ng off-site offices ang mga syudad sa Cebu, Davao, kag Lipa. Samtang ginklaro naman ni Dulay nga ang istrikto nga pagpatuman sa health protocol sa isa sa marason sa pagdamo sang DFA backlog kag limitado nga kadamuon sa mga ginakomodar nga passport applicants. Ang atong balita international, balita sa sports, showbiz kay Ivan pa sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020.
sa KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Gimpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Dra kay Virgil Ligaspi Coloso, good morning man. Kag kay Jude Press, good morning. No? Inang si Kwan Bla, dumaguli si Katkat. Si Katkat Bla? Yes, DJ Katkat. Good morning. Good morning, DJ Katkat. Request ko Actually, sana. si, siya, Therese Andrade. Andrade. Andrada. Gali. Andrada. Therese Andrada, a.k.a. DJ Katkat. Ihada, good morning. Bago mo naman ihada. Manino, Ay, oo, mang- gali. Oo. Oo, nalipat pa ko. Yan mo itong nagmaninoy na to sa sakon. Gani man. Good morning lang dara sa imo. Kag si BG. Yes, BG, good morning man. Ano yun doon, BG? Lucero. Lucero. Okay. Sige. Good morning dra sa inyo, ano? Kay Janet Okendo. Good morning, man, no? Kag karon na sa aton mga ka-aksyon wala sa action hotline garo karon na. May rakitang sa Pamaskwa, na. Yes. Bantayan ninyo, Ang aton nga winners, no? Adlaw-adlaw do pila ka winners naton nga adlaw no? Sang aton nga sa Pamaskwa. Okay. Ay, magulan na gasulon. Magulang ya. Ay, subok mo naman. Idiyahan tanay. Si Sir Jude Press, Action Boy, tamyaw mo na. Si? Sir Jude Press. Yes, of course. Kag si Jude. Janet Okendo. Good Yes. morning, nandara. Sir Owen Torres, good morning sa imo dara sa may hinubaan. Good morning sa tanang taga Banwasang hinubaan. May lang pagpamati dara. Good morning dira sa inyo. Kag of course sa Alagad Radio, tamyawon to sila karon liwat naman on air, Action Boy. Sige. Good morning Sige. lang. Dali lang ha. Okay. Sige ano ganun man? Dali lang. Kaya do may nagapag-grito di sa akon balamong kahapon. Dali lang. Sige, okay. Feeling ko sige. Anong feeling mo? I-greet na da sila? I-greet na sila.
Maninoy Michael June P. Season, good morning sa modera sa may Purok Brotherhood, Barangay Sumag. Sia Janet Oquendo, Action Boy, watching sa gali from Imos, Cavite. Salamat, Gid. Kaya si Rinido Aldea naman, monitor lang kami di sa Manalimsim, Hinubaan. Tapos na. Abi ko tapos na. Manalimsim. Manalimsim, Hinubaan. Yes. Ay, good morning. Dra sa inyo. Ang Manalimsim, guro barangay mo na, no? Ambot lang, hindi ko familiar. Good morning, dara sa inyo, Saan pa tani ka pa inubaan? Man, nakapala Castellana na ta? Tiwag gida may ma-invite sa aton pa inubaan naman? Dugay na ng invitation sa aton, galing kay ginangitaan talang time. Ito medyo malayo-layo man siya mo. Ganit man. Lain niya sa La Castellana, at least mga 1 hour lang ya. Ito na to. No? Rason, kami pa ko magrikta, kaya blasal dire butang ta, rikta ka diya sa mga area, sa mga mandayaw. Na hindi ka naman maghapit bala sa Babanwa. Rikta do, mas dali-dali pag ang oras. Anong natabo? Hindi ba tiyon sa ako nyo? Okay ta? Anong, Kasi kuan guro? Basi nag-brown out sa kuan? Earphones. Gaguba-guba ako ng earphones. ang earphones, ang headphone ko lang diya ang medyo diferensya. Okay. Tingin phone ko eh. Tunog, idab lang headphone mo para hindi ka mag-ano. Perfect! Ano na yan? Nan. Sa kay Alagad Kevin Henry, good morning man mga idol. Galanog tingog nyo diri sa Hinubaan. Yeah. Uy, nagiguguro, may iban pa. Pasensyahin nyo lang. Kaya Jerilyn Limaco, good morning. Greet ko lang gali si nanay, kay nanay Market. Kay tatay Troman, sang barangay Felisa, Banga. Banga, no? Tutong. Charot, tutong. Kala, isang tutong. Good morning dira sa mga sa taga-barangay Felisa, bala? Yes, sa mga kabarangay ni Aksyonan. Yes, good morning. Sa barangay Sumag, maayong aga sa inyo. Sa barangay Kabug, sa barangay Punta Taytay, good morning dira sa inyo, no? Marilo Kahilig, maayong aga man. Of course, sa akong barangay, sa barangay Pahanukoy, good morning sa tanan. Nga taga-barangay Pahanukoy, no? Ari na guro, amo na lang ni guro, pwede ko ni siya sige lang. Good sa barangay Panukoy, barangay Singkang Airport. Good morning man dira sa inyo, no? Barangay Singkang Airport. Ano ni siya? Ano ni siya? In fairness, si Bagyong Lani, ha? May signal number 1 na, damo na mga provinces nga siya sa dalom sa signal number 1. Oy, nadala pa gani ang Canlaon Action Boy. Canlaon City. Sa storm signal? Sa signal number 1. Ang sa Visayas, ang Iloilo, Antique, Aklan, Capiz, Guimaras, Negros Occidental, kita signal number 1 to digili. Ay, dili lang ma-update kita na isang weather. Sige. Baka danay. Oo, kaya kita asang may Negros nga park. Oo, Negros Occidental. Wala man nakabutang kung ano nga lugar, pero nakabutang lang Negros Occidental. Wala specific. Diba si Bilog, Negros Occidental? Why ko kabalo? I-check ta ni sa aton nga provincial monitoring. Dalilaw. Do 21 na blanca probinsya ang yara sa araw. Parang Negros Occidental, no? Antique, Iloilo, Aklan, Capiz, Leyte, Southern Leyte, Biliran, Samar, Eastern Samar, Guimaras. Ara sa Northern, signal number 1. Ang Negros Oriental, Baay City, Mabinay, City of Bayawan, Basay, City of Tanhay, Manuyod, Bindoy, kag Ayungon. Sa Tayasan, Himalalod, La Libertad, City of Yolngan, Valle Hermoso, Canlaon City. Northern kay Central portion sa sang Negros Oriental. So, ara na sa signal number 1.
Rufino Era Gabino, good morning Mandira sa Barangay Handumanan. Michael Singo Lamayen sa Barangay Alihis, good morning man. Of course, mga kaaksyon natin dira sa Barangay Alihis, mayang aga. Sa Barangay Takuling, good morning sa inyo. No? Sa Barangay Mansilingan, mayang aga. Sa Barangay Granada, good morning sa mga taga-Barangay Granada. Mandalagan, Bata, good morning. Standby na sa aton nga mga balita, dugang nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, na 7:45. Kag sa detalye na balita international, masobra na sa 234.8 milyones ang kasos ng COVID-19 sa bugos nga kalibutan. Base sa records sa John Hopkins University as of las 2:21 kay nasang kagahon, oras sa Pilipinas 234 milyones 858,305 ang kabugosan nga kaso. Sa mga kadamuon, 4,800,518 ang nagkalamatay. Nagapanguna sa gihapon ng Estados Unidos sa may pinakamadamo nga kaso nga naglabot sa 43,673,190 kag 700,982 naman ang nagkalamatay. Nagasunod naman ang United Kingdom, India, Turkey kag Brazil. Sa aton balita sa patag sa pagnegosyo, pangako naman ni Manila City Mayor Esco Moreno ang pagsilot sa mga nagplunder, nag-abusar sa pungsod sa tunga sang pandemya. Si Mayor Esco Moreno Dumagoso nagpakamalaot sa mga opisyal sang gobyerno kag sa mga negosyante nga panginmuslan ang pandemya para sa personal nga interes kag ganansya. Sa isa ka interview sa katapos ng media, pagkatapos nga siya ang nagpamuno sa oath-taking sang malapit 50 ka mga lokal nga opisyal ka kandidato sa Aksyon Demokratiko sa itong Biyernes, ginpahayag ni Dumagoso nga siya ang magdalagan kung lagson ang mga individual nga mapamatudan nga nakasala sa pag-promote sa ginatawag nga pandemic o kung plunder nga nahimo sa panahon sang pandemic. Suno sa kay Dumagoso nga kahibalo sila nga kung ano ang ginatawag nga plunder. Sa ini ang ginatawag nga plunder sa regular nga adlaw, apang may ginatawag man nga pandemic. Sa pagtudlo sang lapnagon nga exploitation sa tunga sa nagaparaan karon nga COVID-19 pandemic, si Dumagoso nagpahayag nga ini nga mga paglapas ang daw pariho lang sang pagpanglugos. Ang pangako lamang ni Dumagoso nga pasabton ang mga naglugos sa aton nga bahin sang gobyerno, pati na mga pribado nga kompanya nga may sala, nagpangawat, nag-aboso, kag sila pasabton man sa mata sang kasuguan. Ang 46 anyos nga alkalde nagpahayag, ngayon siya ang mga tuman naman sa ginatawag nga rule of law kag due process sa pagpasabat sang sining mga nakahimo sang sala. Suno pa kay Dumagoso nga kilalahon man ang mga institusyon sa aton pungsod pareho sang husgado. Diretso man sang kada isa nga mapakaminan ang ilas ni kaugalingon apang kung pabayan lamang ini nga hilway ang mainit sa paghimo sa ginahimo nila, dapat gid nga pasabton sa idalom sang kasuguan. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 50 pesos kag 26 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 8 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 45 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, ginkoronahan ang pambatol sang Cebu City nga si Tracy Maureen Perez bilang Miss World Philippines 2021. Nakuha man ni Perez ang Miss Bench Body o kung Best in Swimsuit Award, Miss Blue Water Day Spa, Miss Artopian International, Miss Bench kag Miss Dermafix. Gold pilangan na danlog si Perez pagkatapos na koronahan bilang Miss World Philippines. Sa panggilayon naman nga ginbuligan sang kasubong niya nga mga beauty queens si Perez agod makatindog. Samtang Miss Eco Philippines 2021 naman si Kathleen Pato, Reina Hispano-Americana Filipinas 2021 si Emmanuel Vera,
Miss Tourism Philippines 2021 si Trisha Martinez, Miss Environment Philippines 2021 si Michelle Arceo, Miss Multinational Philippines 2021 si Shaila Rebortera, Miss Eco Teen Philippines 2021 naman si Tatiana Austria, kag First Princess Rihanna Pangindian. Samtang nangin mayong performance ang Magnolia Hotshots sa ikapat nga quarter, kag nag-abanse sang 88-79 sa ilahampang batok sa Miracle Bolt sa Game 1 sang semifinal series sa 2021 PBA Philippine Cup. Ginhiwat kahapon sa Don Honorio Ventura State University Gym sa Bacolor, Pampanga. Ang Hotshots na naglagas pa sang 3 ka puntos sa score nga 64-61 padulong sa last and final quarter. Nag-outscore sa Bolts 27-12 sa payoff period. Agud nga makontrol ang ilas nga hampang. Si Ian Sanggalang mo ang player of the game nga may 18 puntos kag napulo ka rebounds. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Happy Monday! Yes, halong-halong yun sa aton mga ka-action kay signal number 1 ang Negros Occidental. Yes, halong. Oo, ara na. Bago lang sulod may signal number 1. Gali kita diri. Bilog na probinsya na. Negros Occidental. Especially ang Northern Negros. Halong-halong kita. Yes. Sige. Ginagreet talang anay si Aluna Alquesa, Ronel Canyo, Josephine Alcala, Wilson Regulo sang Burgos Public Market. Good morning. Kagdra sa aton nga mga naga-monitor sa Libertad Public Market. Maayong aga dira sa inyo. Good morning, Libertad. Good morning! Grabe, good morning, Yes. Libertad. Pwede ka guro kayo mo programa, Good Morning, Libertad. Good morning, Libertad. Muna? Amo na do ka ngayon, gitsi mo. Tapos Or Good Morning, Marketers. Sunsog po naman dali mo man programa. 30 minutes lang ta. Sige. Ay mo ya, good morning, Burgos. Pwede ta nakagahon. Dalaw mo lang Central Market. Burgos Central Market. Yes. Sige, good morning dira sa aton nga ay sa La Castellana, morning dira kay Mamert Martir. Ang aton nga very accommodating kag very knowledgeable guide. Yes, pwede no. Thank you so kita much, dito sa La Castellana, no? Thank you gid sa kay SB Ramuel Laho. Kag kay of course kay Mayor Maymay mangilimutan. Good morning, Mayor. Yes, Dira sa La Castellana. Si Mayor na ma-file ni bla sa ma-file man October 8. I don't know lang. Ma-file. Ay, basta mo na, tanahon ta, ano? So, good morning dira sa inyo. Sa Tagalog Castellana, maayong aga dira sa inyo. Mga staff dira sa Acantilado, good morning. Yes, good morning. Kag kay Mr. Madji Infante, bala? Sang katahom gid sang Federico Infante. Katahom gid sang Domino. Ano ganito? Glamping. Katahom gid, katahom. Yes. Kaya sa Nature's View Cafe ha, si Kapitan Susan. Yes, Kapitan Susan. Former Kapitan. Nakayama. Good morning dira sa imo. Okay? Sige. Go. Okay na? So, di kita na sa aton nga Balita Special Action Boy. Ining mga food ideas nga pwede mo i-prepare subo nga matugnaw ang panahon. Kung mamunib lang ang mga chimpo Action Boy, basta wala bala, especially ang wala bala sang obra abi, day off nila or kung ano man, mas namin nga manimuko lang sa balay kag maminsa sang ano kauno, no? So, ari basi nagayawan sila paminsa. So, buligan ta sila, Action Boy. Okay? Sige. Gusto mo man sila buligan? Yes. Ay, kanami ko. Kay ka very helpful. Very helpful din niya sa mga helpless. Oo. Very helpful sa mga helpless. Oo. Kag sa mga hopeless. Hopeless romantic. Oo. Punan. So, Action Boy, ang una Action Boy, subong na ko ni Kabatio, pwede ni siya gali. Ginataang munggo kag mais. Katilaw ka na na? Ginataang munggo lang. Munggo lang, nga may langka na mo. Hindi lang, bisa munggo lang. Munggo lang gidya, nga may mga kalabasa. Wala man, munggo lang gidya. Matabi, haraguro eh. Tingala ko nagpalanakit ang tiil. Sang tapos mo saka to sa akantilado. Ang akantilado. Akantilado Akantilado is cliff. Means cliff. Banglid, no?
So, sige, Action Boy, pwede mo gid ma-prepare ang ginataang munggo kag mais, Action Boy. Kay namit ni siya galing nga combination. So, i-try ko ni karon May Action Boy. kulay ang buhay sa ginataang gulay. Yes, makulay ang buhay sa sinabawang gulay. Nga ginataan na mo yung magiging mo ang lyrics. Ginataan na ba yung himo na, oh? Oo. Sa ginataang gulay. Iwa? Yung mula sa, no, sa sinabawang. Sa sinabawang gulay. Yung ginataan mo yun. Makulay ang buhay mo na. Sa sinabawang bangus. Bangus pag Kalayo. nagkalayo ka na gidyanan. Kaon ka ni pala sa ginataang munggo kag maiso para maumpawan ka, Action Boy. So sa mga gusto sang recipe, pwede ko nila ma-PM. Kaya rin recipe, nawagon ko pag siya. Hindi na. Kalawig na karon. Mapobra. So ang ikado, Action Boy. Secret mo na yung recipe. Yes, secret recipe. Ang ikado, Action Boy, bilo-bilo. Kaon kaniya. Ang bilo-bilo man. Bilong-bilong lang, bilong-bilong. Ala, isda na yan. Isda na yan. Mala na yan. Dito yan sa may pasabaw gawa. Ano ang bilo-bilo, Action Boy, kita mo ng glutinous rice, balang gingaling, tas ginbilog siya. Mana. Katilaw ka na. Ilan yung palitaw, ya? Alain man na yung palitaw, ay na sabaw. Okay. Ang bilo-bilo, yung may ano siya, may sabaw na siya yan. Do bali bilog-bilog, man siya, tapos ginabutan gata. Kag sugar. Isagi na yung sago mo na, hindi? Hindi, alain na yung saguya. Lain na yan. Sige. So, ang bilo-bilo na yan, ano na yan, ang glutinous rice, ang ginagamit. Magapilit din tsura, tiyo. Ano man nato ng internet man. Pero sige lang, okay lang na siya. Sige lang, So, next, Action Boy, kay isama ni sa Pinoy food, Action Boy, nga, ano mo, nga ginaano bala gina-prepare man, especially magtulog na. Do ano man siya bala, do lugaw man siya bala. Okay. Nang binignit ba, kung sa Bisaya pa, binignit. Pwede mo siya butangan ko, Action Boy, sang sago, saging, Linugaw gid pero hindi kay may mga, ang linugaw, lain-lain, mamang kay linugaw, tadiya, wala man niya guros ang patatas, tiariya, pwede mo butangan patatas. Diba? Okay? Ang bilo-bilo na butang sa lugaw. Ang bilo-bilo, Tagalog, ni siya actually nga food, pag mo magluwasan ni lugaw, bala, may bilo-bilo, gidya nga, nga luto. mga tabla si Barbie, kay kabalo na siya. Action Boy, pinakasimple. Pandesal kag init nga kape lang. Kung wala may budget. Kung medyo pigaw ang budget. Actually, ako sumungaga, nakapandisal ako kag init nga kape. Gani man. Sponsored by JM. Pwede si JM. Pandesal. Kung wala si JM, ano ka na lang. Basta makita ko na si JM. Basta makita ko si JM na sigurado may yara na pandesal. Kabuhayan ka. Kabuhayan ko ng loob. So, ang last, Action Boy, actually damo pa, pero last lang taanay. Ang sinigang. Namit-namit. Gina Pinoy food, gina Action Boy nga. Kabalo ka, Action Boy, na ano na siya bala na tag as world's best vegetable soup. Sang taste at last. Diba? Kabate ka to sang nagsigang vegetable soup na siya gali? Oo. Okay. Kaya may mga vegetables siya mo. Okay lang. Kung ay sa, para to bala sa kwan, hindi bala sa Mandayaw. Namangkot di kuya, kundi may aras lang may horseback riding sila. Namangkot di kuya, lingkod dahil horseback riding yun, may horse man na siya. Yung paniguro lang ko bala. Kaya aras lang horseback riding mo. Lingkod yun ang horseback riding, may horse man na siya. Kaya basi ito, yung ano lang. Back lang ya. Back lang. Parang back lang man. Hindi na ko yung makibot mabunan. Katiya sa kasi si Migo to Madjin Pante bla? May horseback riding man sila gani ko, no? Magani. Dato nga ba si horseback riding? Dito lang ko ka pamangkot ni sa gitani pamangkuton ko mo, tay siyang tagiya mo. Galing di. Sir may horse gina da. Fairness namin sila kapayas. Yes. Very good. Kapayas. The best kapayas so far. So far. Hindi siya mag-ever. So far, lagi siya yan. So far lang. Kaya damo patakantuan nga. May mga kapayas man. Gani. Confirm na karoon sa parts ang kapayas. Sa ibang yung varieties ang kapayas. Basta siguradong horseback riding lang may horse. May horse. Siya. Okay. Confirm. Kabudlay ko na kung back lang. Kasi Carabao riding. Hindi pwede na yan. Kay horse ginaya dapat. Sige. Yung Carabao kalapad, super inat, ginantiin mo ka. Ang horse siya kay medyo nipis. Lante ang bika ka mo doon hindi man mayo. Pero kung Carabao, ito siya to the highest level. So basta isa mo to kay Mr. Infante. Kaya pagbalik mo to the zone ko no, ng nakabikini. Ganito, siling ko kasi sa entrance para nakabikini na daan niya.
Ang intras, gano'n ang intras. Ah. Gano'n ang intras, gahilo, gahisinggita na hello, gano'n. I'm here, I'm back. Hello! I'm back! Domino, how are you? Nakawawa naman. Sige. Sige. Jan Acosta, Matuyawan kita. good morning. Nathan Borromeo, Ronar Hidatrava, good morning man. Jocelyn Song Comedia, sa Barangay 10, Mambulok, no? Arlidan Makoy. George Gargaseran, good morning man. Idamo pagalio. Hindi lang boss naman kay bago na nagsinulod eh. Olay Abalahon, good morning. Standby na aksyon, mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline. May kaupon niyo sa Aksyon Art Tay Hupon. Ang inyo naman din news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.